Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, June 2. Negros Oriental nagtugas ang Mpox Task Force. Samtang Bacolod, plano nga magpatuman sa inspection sa points of entry. Katapos ang traditional jeepney, magauntat biyahe sa Huwebes. Nagabusong nga nurse nga padulong kuntani sa iya nga duty, patay sa mabungguan sa duha ka mga salakyan sa Bago City. Ban sa pagsunod sa 6-kilometer danger zone, ginlift na. Kag sa good vibes, grapes nagtubo sa anay basurahan sa kilid sang baybay sa Barangay 1 sa Bacolod. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Negros Occidental ang may pinakamadamo nga na-contribute nga gold sa medal haul sa Western Visayas sa Palarong, Pambansa. Sa records ng Department of Education, 18 ang gold gikan sa Negros Occidental, 15 ang gikan sa Iloilo, 8 sa Aklan, 2 sa Capiz, kag 1 sa Antique. Sa overall, ang Western Visayas ang nagpangatlo sa Palarong, Pambansa nga nagtakop sadtong Mayo 31 sa Ilocos Norte. Ang Western Visayas ang nagkuha sang 44 tanan ka gold. 18 diri ang gin-contribute sa mga atleta gikan sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga siyang satisfied sa performance ng mga atleta. Nauna sa liwat ang National Capital Region nga may 117 ka gold, 70 ka silver, kag 50 ka bronze medal. Pangaduha naman ang Calabar Zone nga may 47 ka gold, 68 ka silver, kag 66 ka bronze. Sa masunod nga hinampang sa idalom na sa Negros Island Region ang Negros Occidental. Mas dako ang pagpanghangkat sunod kay Lacson kag kinahanglan nga mas tutukan kag mas handaan sang todo ini sang mga atleta. Sa number 9, ginlift na sang task force kanlaon ang ban sa pagsulod sa 6-kilometer extended danger zone sumugod sa atong Sabado, Mayo 31. Ina nagatugot balik sa mga pinili nga pumuluyo sa pagsulod sa 6-kilometer danger zone, agud to silang liwat makaatipan sa ilang mga kasapatan kag mga pananom. 6 a.m. to 4 p.m. ang window para sa ila. Pero sinila mga hapon, nag-record naman sang ash emission ang bulkan kanlaon. May grayish plumes na tubtub sa 1,200 meters sa ibabaw sang crater. Damlag pagin suspense ang task force kanlaon ang 10-hour window bangod sa pagsaka sa volcanic quakes nga na-record. Rason nga luyag magapangaman nga daan sa anuman posible nga matabo. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan kanlaon. Sa number 8, Congressman-elect Albi Benitez magaduso sa redistricting sang Bacolod. Malawig na ang plano nga pagatunga sang Bacolod sa duha ka mga distrito. Gani tuyo ni Congressman-elect Albi Benitez nga liwat magduso sang hagna para tigayon na nga maaprubahan ang sadto anay na file nga redistricting bill. Ginapaabot sang alkalde nga ini ang suportahan sang katapos sang konseho. Gindugang sa alkalde nga ang pagtalana na lamang sang demarcation ang posible nga tagaan atensyon para matigayon na ang pagtunga sang syudad sa duha ka mga distrito. Ang pagsanyog sa ekonomiya kag mas madasig nga pagtinad sang syudad ang ginapaabot kung mayara sang separado nga congressional district ang Bacolod. We have already, I think we would also require sa council, kung di ko magsala, there was a council resolution supporting this effort. But since it's a new council, we will seek, we have the Vice Mayor here that can probably push a resolution supporting the second congressional district. Same version kay Congress nga wala nakasama or Same lang si ano man ang question lang siguro na kung north and south, ano nga barangay ang sa north, ano barangay ang sa south.
Sa number 7, probinsya sa Negros Occidental, mahimo magapatuman liwat sang rebidding para sa bulk water project sini. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson matapos nga ang ginatanyag nga bilis ang tubig sang loan bidder para sa 1.2 billion pesos nga project sang probinsya ang mahal sa saluyag nga presyo sang probinsya kag sa ginalauman sang off-takers. 24 pesos per cubic meter ang ginapropose ang loan bidder nga consortium sang First Balfour Incorporated, Victoria's Milling Company kag FPIP Utilities Incorporated suno kay Lacson. Isa man sa ginalantaw sa probinsya suno sa gobernador, ang mga magadugang ang probinsya sa equity para man maduso ang mas barato nga bilis ng tubig. 200 million pesos ang equity sa probinsya sa proyekto. Ang bulk water project isa sa mga major projects ang Lacson administration. Ginalauman nga masabat siniyang kakulang sa matidlo kag potable nga tubig sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, sa iya nga ikatlo kag final term tutukan niya nga matapos sa mga nasugdan nga proyekto kag mga maga-expand ang nagapadayon nga mga proyekto. Sa Hunyo 28 maga-take oath ang gobernador. Of course, we're still confident about the bulk water. Okay, we will just have to really, most likely, we will call for a rebid, no, because the provincial government is willing to put in more as our share of the project. No? Because the problem with the initial bidding was the cost of water is too high, no? 24 pesos per cubic. Our takers are not amenable to that, no? So we're looking for ways to bring it down, and one of that is to put in more equity. Sa number 6, kargador sa Libertad Market nga ginalagar damo kontra na sapwan nga may tiro sa ulo. Nagakatulog ang 25 anyos nga kargador sa ngini ang gintiro patay sang wala pa makilalan nga suspect sa Libertad Public Market sa siyudad sa Bacolod Sabado sang aga. Nakit-an na lamang nga duguon kag may tiro sa ulo ang biktima nga ginkilala kay alias Melboy, residente sang Laguna kag temporaryo nga nagatiner sa Libertad. Base sa investigasyon sa pulis, madamos ang kontra si Melboy sa lugar kag masami siya nga involbado sa mga away. Sa number 5, isa patay anong pilason sa pagbungguanay sa salakyan sa Kabankalan. Patay ng isa ka babae, samtang pilason naman ang anong kaiban pa sa pagbungguanay sa tatlo ka mga salakyan nga nalakipan sang hauler truck, tricycle kag motorsiklo sa National Highway sa Purok Tuburan, Barangay Tampalon sa siyudad ng Kabankalan Sabado nga adlaw. Nadala pa sa ospital si Jinky Pitogo, 51 anyos, apang ini ang nagtaliwan. Lakip sa mga pilason ang mga driver sang tricycle, 11 anyos nga pasahero sini, driver sa motorsiklo, driver sang hauler truck, kaganduhan niya ka mga helpers. Base sa investigasyon, nadulaan sang preno sa kurbada nga bahin sandala ng hauler truck nga padulo nga sa city proper kag ginamaneho sa 18 anyos nga si Eljan Sarmoy, rason nga natumba ini kag natumbahan ang tricycle nga nagalabay sa pihak nga lane nga ginamaneho naman ni Armando Canoy Sr. Ang nagasunod nga motorsiklo nga ginamaneho ni Justoni Porras, 31 anyos, ang naglikaw apang ini ang nagdiretso sa hilamunan sa higad sang dalan. Sa number 4, nagabuso nga nurse nga padulong kuntani sa iya duty patay sa mabungguan sang salakyan sa Bago City.
Patay nagabusong nga nurse pati na ang wala pa mabunag nga lapsag nga ginadala sini o kung ginadala sini matapos mabungguan kag malapakan sa National Highway nga sakop sang Purok Proper North, Barangay Talok, Syudad Sambago. Last 9:15, Domingo sang gabi. Nagatabok sa pedestrian lane si Maria Angela Buendia, 36 anyos, kuntani nga mag-duty sang night shift sa Valladolid District Hospital sang siya ang nabungguan sang Toyota Avanza nga nagapakadto norte nga bahin sang highway kag ginamaneho ni Philip Johnson Cantilier. Bangod sang impact, nagtabog si Buendia sa pihak ni lane kag nalapakan sa nagapadulong sur nga Toyota Yaris nga ginamaneho ni Salvador Castro. Tungod sang pagkabunggo kag pagkalapa kay Buendia, nagwa sa iya nga tiyan ang 6 ka bulan nga lapsag. Si Buendia kag ang iya lapsag ang pareho gindeklarar nga dead on arrival sa Bago City Hospital. Ginsiling ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang hepe sang Bago City PNP, ginahanda na nila ang mga dokumento sa pagpasaka sang kaso nga reckless imprudence resulting in multiple homicide sa bana ni Buendia batok sa duha ka mga driver nga nakahunong karon sa Bago Police Station. May mga solar lights kag hindi madulom ang 6-lane highway nga ginluntaran sang insidente apang suno kay Pico, ila na talupangdan nga pareho dark tinted ang duha ka imbolbado nga mga salakyan. Pilaman sa nakita nga kabudlayan sa area, amo ang kalaparon sang dalan nga kinahanglan tabukan sa mga pedestrian kag ang mga salakyan nga wala nagahinay o kung nagadulog sa mga pedestrian lanes. Ay inaisip naman mga concern, kung maglabay ka da adlaw, may makita ka nga problema. Maglabay ka nga kung gabi, may makita ka man dira nga problema ina nga mga area mamin ng malaban na sa nga street going to Bacolod. Kag ini siya ma'am, di lang man kinanglan nga sa PNP, this is a whole of government approach ma'am. Kaya iti ang highway part man sang DPWH, may implementation of laws man, may ara man all of round si barangay, may ara man si DILG. Sa number 3, katapos ang traditional jeepney organization magauntat biyahe sa Huwebes, Mayor Albi Benitez tagaan prioridad ang nakasugtan sang syudad upod sa Department of Transportation na lakip na diri ang pag-transition sa paggamit sang electric jeepney. May report si Nico Delfin. Tubtob karon ginapaabot sang katapos ang Traditional Jeepney Organization ng extension o kung paghatag sa ila sang panibag-o nga prangkisa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board paagi sa Department of Transportation. Gani sa Huwebes, liwat nga magarali kag magapatuman sang untat biyahe ang katapos ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kung bakod agod ipanawagan ang paghatag sa ila sang prangkisa para legal nga makabiyahe. Ginsiling ni Bacod Chairperson Rudy Catedral nga wala gintuman ni DOTR Secretary Vince Dizon ang iya sinigin promisa sa pagbisita sa Bacolod kag sa Baylo mas ginpaboran sini ang paggamit sang electric jeepney para sa ginapatuman nga modernization program. Wala sa nakita nga problema si Mayor Albi Benitez sa tuyo nga pag-untat biyahe sang katapos ang transport sector. Iya ginpahayag nga magapabilin nga tagaan niya atensyon ang nakasugtan upod sa DOTR kabahin diring pagduso sang electric jeepney sa pag-transition sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Okay. Approve. As you can see, I think very clear ang direction kag ang agreement namon with Secretary Vince Dizon when he was here. So that will be pursued. Kung ano storya namon to, very clear ang amon direction, and we will abide by that arrangement. Ang simultaneous national rally nga pamunuan sa Manibela ang pagapatigayonon sang bakod sa flyover sa Barangay Bata kag natalana sila nga magatipon sa Bacolod Public Plaza. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, pumuluyo ginapanugyanan nga kung makitaan sang rashes kag nagalain ang pamatsyag gilayon magpakonsulta.
Kung may makitaan nga rashes sa lawas kag nagalain ng pamatsag kaangay sang daw nagatrangkaso, hindi pag-ibali wala ini. Mas maayo na lang mga magpakonsulta. Inapanugyan ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagkumpirma nga wala sang kaso sang Mpox sa Negros Occidental. Damnag pa nagpagwa na sang advisory ang Provincial Health Office tuhoy sa Mpox kag paano malikawan ini. May kumpirmado nga mga kaso sang Mpox sa kaiping nga probinsya sang Iloilo kasubong man sa Iloilo City. Wala sang pagbago sa mga protocol sa border suno kay Lacson. Dapat lang nga dumdumon sang pumuluyo nga magpatuman sa nagakaigo nga tikang para mapangapinan man ang kaugalingon. Ehemplo diri suno kay Lacson nga kung magpadulong sa mga crowded nga lugar, nagakabagay lamang nga maggamit sang face mask. Ang Mpox tugas sang virus. Ini makuha pagi sa skin to skin, mouth to skin contact, close contact sa nagamasakit sang Mpox sa mga tela o kung mga kagamitan nga na-contaminate gikan sa mga nagamasakit sang Mpox kag paagi man sa laway, sipon o kung plemas. If you're referring to closing our borders, no. As I said, we are not experiencing any cases of Mpox or glanders or the other one here in Negros Island. Hindi man scary ko. You just have to be reasonable, no? Kunyari, if you're in a crowded place, you can wear face mask, no? But the thing is, those cases have been identified who these persons are, and they're being treated. Kag sa number 1, Negros Oriental, nagtugas ang Mpox sa task force. Samtang Bacolod LGU plano magpatuman sa inspection sa points of entry. Bacolod LGU plano nga ipatuman ang inspection sa points of entry kabahin sa tikang batok sa Mpox. Samtang Negros Oriental ang nagtugas ng task force. Paagi sa gin-issue nga executive order ni Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria, nagporma na sang Mpox sa task force ang probinsya sa tuyo nga mapunggan kag makontrol ang paglaptas sa makalalaton nga balatian. Nagsaka na sa 4 ang kumpirmado nga kaso sang Mpox sa Iloilo City kag may 2 naman ka suspected cases. Sa nagligad pa nga semana sang giduso ini sadtos ni acting Mayor LC de Familiaran ang pagtukod sang task force sa pagsinapol upod sa mga city department kag city health office. Pero wala anay ini gin-recommend sang CHO. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga bisan pa hindi pa man ginakinahanglan, ginmandoan niya si City Health Office ang pagpatuman sang inspection kag monitoring sa mga points of entry kasubong sa seaport kag airport. Gindugan sang alkalde nga hindi na kinahanglan pa nga maghulat sa mangin rekomendasyon sa Department of Health agud mas mapabaskog ang tikang kontra Mpox. Ginapaabot sang alkalde ang pagtalana sang personnel kag equipment kasubong sang scanners nga sarang makabulig sa monitoring. Pabaskogon man sang syudad ang information dissemination para mapaiway ang posible nga paglapta sang balatian. So, we have initiated measures to monitor ang kasulot sa aton from, I think, sa aton Redco and airport. May personnel there. May assign na personnel. They will be assigning personnel. And we will just intensify information Hindi, dissemination. why don't we do a procurement sa ating mga scanners that Sige, we will consider. put sa Bredco kag we will actually ask, of course, the province and CAAP to put one also sa aton nga airport. Sige, with regards to that, sir, we also have considered that, but we are waiting for the final na guidelines from Department of Health. Kasi wala pa sila gid sang final na... Sige lang but if we know that fever is one of those symptoms, Yes. we can go ahead with that. I will not wait for the Department of Health to do this. We just want to make sure that at least there is prevention sa aton nga mga borders to come in. Kaya as of now, wala kita reported case.
Sa Good Vibes Grapes, nagtubo sa anay basurahan sa kilid sang Baybay sa Barangay 1 sa Bacolod. Sinubala ang magdumdum nga sarang mangin vineyard ang kilid sang Baybay nga ginapatihan sadto o kung ginatipunan sadto sa mga basura. May report si Nico Delfin. Sa kilid sang Baybay sa Purok Bulinaw sa Barangay 1 sa Bacolod, Masami, nagatipo ng mga basura nga nagalabot sa Baybay. Gani na paminsaran sadto sa mga barangay opisyales nga tampukan sang duta ang nagatambak nga basura agod mahimo ini sa isa ka hardin. Tinuig man ang nagligad kag ang anay basurahan ang nagserbe karon nga gulayan sang barangay. Pero magluwa sa mga utan kag kararuton, amat-amat karon nga nagadabong ang napatubo nga mga ubas sang barangay. Ginsilin ni punong barangay Cesar Rillos, ila lang gintilawan ang pagpatubo sang seedlings kasubong sang ubas nga ila na bakal online. So nag-try ko sa online na order nga kung mabuhi. So kaya according sa iban, gambal man sila tungod nga basura ang dalom. So na bye-bye, hindi ko mabuhi ang grape. So nabuhi. Actually, kung gustohon mo gid, may paraan. No? Kung ayaw, siyempre maraming dahilan. So kung gustohon mo gid sa nga tamna nga mag-pursige, matuman mo gid ang gusto mo, so wala sa imposible. Magluwa sa ubas, napatubo man nila ang raspberry kag mulberry. Nagapati si Rillos nga hindi malayong posibilidad nga sa ulihi may kaugalingo na nga vineyard ang Barangay 1. Gani plano niya nga mapalaparan pa ang gulayan sa kilid sang Baybay nga hasta karon ginatipunan sang nagakaanod nga mga basura. Ang amon nga garden soil halini sa halini sa kanal. Gadiklag kami, so dra namon ginabutang, and then ginabutangan na namon sang rice hull. Ang rice hull na amon na ang amon nga ginaimpon sa diklaging namon nga duta kung magmala na vermicast. Makapila na kabes nga nagbaton sang pasidungog ang barangay halin sa mga ahensya ng gobyerno na tungod sa nasuguran nila nga initiative. Sa karon mayara naman sila sang tilapia pond, kundiin ila ginapadamo kag gina-harvest ang mga tilapia kag koi fish nga gikan sadto sa water fountain sa Bacolod City Government Center. Ginapaabot sang barangay nga sa dalay nga pagtinguha kag suporta halin sa private kag government sector mas maging sustainable kag makahatag sang dugang nga palangabuhian ang natukod nila nga gulayan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Romy Castillo. Good afternoon sa imo, watching from Barangay 29 sa Bacolod City. Kag kay Jubea Yap Janela, maing hapon man. Kay Maricuan Gamboa Hayashi, good evening sa imo. Kay Mirna Garrido Clavel, good afternoon. Digicast Negros, watching from Payao. Kag kasubong man kay Gloria Bantige. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares, maing hapon.